Ginangko sang pamunuan sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kunay si TTMO nga tuman ke challenging sa subong ang pagplasta sa mga traffic schemes bangod sa panibagong nga ruta para sa palaabuton ng mga aktibidad sa dinagyang 2026. Sa interview sa Bombo Radio kay retired Police Colonel Oldarico Garabansos, ang pinuno sa mga opisina, iyagin pahayag nga nagaprepara sila sang maayo bangod ginapaabot ang madamo nga mga tawo nga magalantaw sa mga aktibidad antes pa man ang pinal nga adlaw kon highlights ang Dinagyang Festival 2026. Sunod sa iya nga isa man sa dako nga pagpanghangkat amo ang crowd control. Pahayag pa niya nga magasugod ang road closures sa sunod sa Enero 10 kadungan ina sang opening salvo. Agod man nga may banawan sang publiko ang mga areas ang sunod nga mayara sang paniginon nga road closure para yun man ang ilang pag-post ang traffic advisory sa ilang social media account agud nga mangin mas madasig man ang pagpalakta sang impormasyon. Sunod kay Garbanzos, parayon ang ilang pagtuon sa mas maayo nga mga tikang para sa Dinagyang Festival 2026 sa buligman sang traffic planner kag sang ilang mismo mga personnel. Dugang pa niya nga bukas man ila opisina para sa mga feedbacks o kung suhestyon agud nga mas mangin maayo pagid ang ilang serbisyo kag ang pagdumala sa trapiko sa syudad. Ina-expectar namon nga damo gyapon sa magtan-aw sini, damo sang maga-converge nga salakyan sa diri sa city proper nga challenge diri nga aton nga mga crowd control operation nga ano na sang aton nga opisina kag ang iya sang Iloilo City Police Office. May challenge gid no kay nag-extend na ang aton nga ina-expect na naton nga once may mga activity diri sa syudad sang Iloilo, major events at dati damo na yung mga converge, damo mga tan-aw. So once nga damo ang nagakadto, damo ang nagasulod, so may convergence ang mga vehicle, expect sila sang moderate to heavy traffic situation kita.